Sa Good Vibes, mga estudyante sa St. John's Institute ang nadaog sa ginapatigayon nga virtual Battle of the Bands nga ginpasakupan sa mga pribado nga eskwelahan sa bilog nga pungsod. Aton sila kilalahon sa report ni Marty Go. Ini ang performance ng The Solution Band nga ginatapuan nanday Mary Feliz Feria, Matthew Ethan Havellana, Kyle Andrada, Chino Halandoni kag Tricia Lirazan. Mga estudyante sila sa St. John's Institute nga isa ka Filipino-Chinese Catholic school sa Bacolod City. Sila ang nagdaog sa ginpatigayon nga 2021 Virtual Battle of the Bands sang Southville International School and Colleges nga ginpasakupan sa nagkalain-lain nga mga grade 11 kag grade 12 nga estudyante gikan sa iban nga mga eskwelahan sa pungsod. Ila nga ginkuha ang ngalan sang ila banda gikan sa duha ka mga founding fathers ang SJI nga sanday Monsignor John Su kag Monsignor John Liu. Ila nga ginshoot ang ila music video sa tagsa nila ka mga panimalay bangod sang pandemya. Hoy, kaibigan ko, pakinggan mo ang mga bulong sa'yo. We weren't actually expecting to win. We were very surprised when we found out later on in the competition that the school hosting it was actually an international school in Luzon, and that we were facing bands coming from all over the Philippines, and some were even from outside the Philippines. There was a band from Italy, and we didn't really expect much. We were very skeptical about how far we could reach with our little video output, something that we put together in our free time. Our band joined the competition because we wanted exposure, not only here in Bacolod but in other places as well. We joined to experience. We wanted to try how it was like to be part of an online battle of the bands, which was very new and weird. At the same time, we did it so that we could express and to show our talent and what we could do. At the same time, we took this as an opportunity to socialize with the other schools. Performance quality, creativity, execution, mastery kag entertainment ang nangin basihan sa mga judges sa kompetisyon. Magluwa sa bugal nga ila ginhatag sa ila eskwelahan, nagbaton man sila sang 7,000 pesos nga grand prize. Ginpakita sang ila grupo nga hindi lamang sa academics, sarang nga mangibabaw ang isa ka estudyante, kundi pati man sa patag sang arts kag musika. Marty Go para sa Digicast Negros.